Bombo Business News. Ginpasiguro sa Department of Agriculture nga magapadayon nga bastante ang supply sang baboy para sa Pasko. Iniapesar nga nagpatuman ini sang temporary ban sa pag-import sa mga produkto nga baboy halin sa Espanya bangod sa kaso sang African Swine Fever o kon ASF sa among nga pungsod. Suno kay Agriculture Secretary Francisco P. Tio Laurel Jr., hindi magtugas ang pagsaka sa presyo kung kakulangan sa supply sa merkado. Ang ginpatuman nga import freeze sa live pigs, pork meat, pork skin kag mayon sa semen para sa artificial insemination. Ang ban sa pork products gikan sa Espanya ang kasunod sa report sa Nobyembre 28 sa Spanish Veterinary Authority sa World Organization for Animal Health kung sa diin ginkumpirma ang mga kaso sang African Swine Fever sa mga wild pigs sa Sabadell Valles Occidental sa Barcelona. Suno kay Laurel, kinahanglan ang moratorium agud malikaw sang amo nga balatian sa baboy kag maprotektahan ang lokal nga mga baboy amo man ang seguridad sa pagkaon diri sa Pilipinas. Dugang pa niya ang tanan nga sanitary kag phytosanitary permits para sa hog imports halin sa Espanya ang otomatiko man nga ginbawi. Bombo Foreign Exchange Update is brought to you by Quinbank Business Banking. Ining exchange rate ginbase sa closing transaction kahapon sang hapon. Magabalik ang transaksyon subong adlaw. Para sa aton nga reference rate, 59 pesos and 21 centavos ang baylo sang US dollar, 7 pesos and 60 centavos ang baylo sang Hong Kong dollar, 45 pesos and 60 centavos sa Singapore dollar, 15 pesos and 76 centavos sa Saudi Real, kag 68 pesos and 77 centavos baylo naman sang euro. Sa luwat ka bombo, ginkuha ining exchange rate nagikan sa Bankers Association of the Philippines o kon BAP kag sa Bangko Sentral ng Pilipinas o kon BSP.